sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Paano ang mangin safe? Batok sa mga palupok. Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay,
Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time na 55 minutos na nakalipas sa takna alas 4 sa hapon. Mga kabombo, maying hapon, yari na mga pagdulong namon sa inyo sa mga dalalako bago, mainit-init pa nga mga balita dali sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Lunes, petsa 27 na kita sa bulan sa Disyembre 2021 sa aton sining Bombo Radio Star FM New Year's Countdown. Mayara na lamang kita sang 5 kadlaw nga nabilin antes kita magsug-alaw sang panibagong tuig 2022. Una kita sa aton si mga headlines, presyo kag supply sang ginaihaw nga baboy sa Negros Occidental nagapabilin nga estable, presyo sang dressed chicken dako ang ginsaka. Provincial Veterinarya naminado nga hindi malikawan ang pagmahal sa mga presyo sang produkto, apisar nga yara sa state of calamity ang probinsya. Samtang mga manufacturers kag vendors ng firecrackers nagalabay sa pagtsakyar sa Bureau of Fire Protection, Negros, antes makakuha sang permit. Vaccination sa mga nagaedad 5 katuig tubtob 11 anyos. Gina-welcome sang grupo sa mga manunudlo. Independent Animal Welfare Advocate and Care Volunteers nagapadagan sa information dissemination kung paano dapat ipigan ang mga ido sa pagsugalaw sa bagong tuig. Pagselebrar sa bagong tuig sa Ireland, kag Thailand, daton hibalon. Amoy ang tumakabombo aton si mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapangunang nga mga balita. Upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa ato nagapaunang nga balita, nagapabilin sa estable ang presyo sang supply o kung presyo kag supply sang ginaihaw nga baboy sa probinsya sa Negros Occidental, apang dako naman ang gintaas sa presyo sang dressed chicken. Sunod sa kay Provincial Veterinarian Dr. Renante Decena, ang presyo sang baboy sa merkado ang yara sa 220 pesos, tubtob 240 pesos. Masami naman nga nagaihaw ang pamilya para sa ila sining konsumo, labi na sa Southern Negros Occidental, bangod wala pa sang kuryente, gani wala sang storage area. Pahayag ni Decena nga nagdako naman ang konsumo sa lechon sa Northern and Central Negros Occidental, samtang yara gyapon sa masobra 2,000 ka mga baboy ang ginihaw sa probinsya sa kada adlaw. Aminado naman ini nga may magamay nga pagsaka sa presyo
na binigay sa Southern Negros Occidental kung saan antes ang pagwaswas ang bagyong Odette. Ang presyo ang yara sa 220 pesos kag tubtob sa 240 pesos apang sa karon ini ang yara na sa 240 pesos tubtob 250 pesos. Samtama naman sa mga baboy nga linghod pa nga ginihaw para sa holidays. Apang dako naman ang naging pagsaka sa presyo sa dressed chicken bangod sa paglubo sa supply sang manok, transportasyon kasubong man sa pagbahaw sang ice nga ginagamit sa pagpreserbar sang karne. Sa Southern Negros naman halos 60 pesos ang ginsaka sa presyo kung saan gikan sa anay 180 pesos nagadangat na karon sa 240 pesos na binigay sa Banwa sa Hinubaan kag sa syudad sang Kabangkalan. Antes sa pagwaswa si Bagyong Odette, ang presyo sa dressed chicken ang naga-average sa 180 pesos. Sunod sa kay Disena, naga-augment man sa dressed chicken ang Northern and Central Negros Occidental sa southern parts ng probinsya na binagid nga may dressing plant man sa Silay kag Bago City. Pahig sa Provincial Veterinarian, nagintutukan nila ang tilikdan kaupod ni Provincial Administrator Attorney Ray Frondo Diaz kag Governor Bong Lacson ang pag-clear sa mga dalonon padulong sa mga poultry farms sa mga contact growers. Ini bagod nga nangin mabudlay ang pag-deliver sa mga piso kag feeds bangod sa mga nagabalabag nga mga kahoy sa kadalanan. Naguba naman ang mga feed mill sa nga probinsya samtang may nagluntad man nga delay sa pag-mix ng feeds and sa bahin sa integrators bangod sa delay sa delivery sa mga ingredients. Nakabulig man ang plucking machine nga gipadala sa probinsya agud nga mangin alternative and free-range chicken agud himuon nga dressed chicken. Apang bangod sa wala sang kuryente sa Southern Negros Occidental, ang mga kagamitan nang gingamit na lang sa Northern and Central Negros Occidental. Sa karon pahig ni Dr. Disena kung pila ang supply nga nabilin sa probinsya, amo na gid lamang ina ang pag-iguon sa mga ini tubtob sa katapusan sa tuig. Ini bangod mabudlay sa karon ang pagkuha sang stocks gikan sa ibang nga probinsya, bangod apektado man ang mga ini sang bagyo. Pahayag ni Dr. Disena nga 1.3 million ang mga nagkalamatay nga broilers. Ang supply ara siya at ang kalatanan sa pamilya nagaiyaw sa ilang konsumo kag ang presyo ta medyo stable siya sa 220 to 240, especially sa south kay wala kita sa kuryente so hindi maka-store ang aton mga pumuluyo, so ang gamay pa nga baboy ginaiyaw nila, most especially ang lechon dako nga konsumo ang diri sa Bacolod kag sa Northern and Central Negros. Ang kamay sa pagpahig ni Occidental Provincial o Negros Occidental Provincial Veterinarian, Dr. Renante Disena. Ginpahayag sa Provincial Veterinarian sa Negros Occidental nga hindi malikawan ang pagmahal sa mga presyo sa mga produkto bisan pa nga yara sa state of calamity ang probinsya. Suno kay Dr. Renante Disena ang mga chairman sa Price Control Committee sa mga local government units o LGUs kay mga local chief executives ang may lain-lain nga pag-implementar sa pagbantay sa presyo santo sa Department of Trade and Industry o DTI kag Department of Agriculture o DA. Payag ni Disena nga nagabago ang supply chain sa mga basic commodities kung mayara sa mga damages sa infrastruktura, kaangay na lang sa kuryente nga kinahanglanan sa mga food commodities kag meat processing. Gani ginalanto sa Provincial Veterinarian nga nakadepende sa kada sigon sa pagbalik sa kuryente ang pag-stabilize sa mga presyo sa isa ka lugar. Apisar nga may price freeze sa mga lugar nga yara sa state of calamity, hindi gihapon malikawan ang pagsaka sa presyo nga makita man sang DTI bangod sa kakulang sang supply kasubong man ang mga obstruction sa transportasyon. Payag ni Disena nga hindi man ini basol sa mga negosyante o kung sa mga livestock growers bangod nahalitan man ang ilang mga palangabuhian. Sunod diri lain ang statistics kung ikumparar ang rural area sang sa urban centers. Dugang pa ni Disena nga ang ginaihaw na lang sang iban nga hog growers ang ilang mga baboy agud mabayaran ang production cost. Pahayag sang Provincial Veterinarian niyang ginasiguro sa mga ini nga may mabakal nga mga produkto kangay sang itlog nga mga karne sa probinsya. Ginatutukan man sang Avance Negrense program ang pagtukod sang meat shop sa mga barangay bangod masami nga nagabuligay ang mga pumuluyo kang nagalaom ini nga hindi magpasobra sang presyo sa mga kasimanwa. Sa karon ang damage report sa napatay nga livestock ang yara nasa valor 405,800,300 pesos kung sa diin ini ang may pagsaka nga 43 million pesos kung ikumparar sa nakaligad nga semana. Samtang yara naman sa 10 million pesos ang ginsaka sa kalitan sa infrastruktura gikan sa 608 million pesos sa nakaligad nga semana ang kabugusan niya kahalitan sa sektor sang livestock.
ang nagdangat na sa masobra 662 million pesos. Patag ni Desana nga ang report ang hindi pa kumpleto. Ilabi na nga may mga lugar pa sa Banwa sang Ilog kag syudad sang Sipalay nga wala pa masulod sa mga monitoring officers kag paravets. Ginatinguan man sa Provincial Veterinary Office nga matapos ang assessment antes magtakop ang tuig. Price Control Committee, mga local chief executives, ang mga barangay kapitan, galain-lain na ang pag-implementar sa mga pulisiya sa gobyerno through the Department of Trade and Industry, kag sa DA. Ang supply chain bag-o tungod sa mga damage sa infrastructure. Ang aton nga mga commodities sa beef, mga processed meat, nang lanong giniya sa kuryente. The fastest nga maka-restore ang kuryente, dira ma-stabilize ng price. Ang kabayan sa pagpayag ni Negros Occidental Provincial Veterinarian Dr. Renante Desana. Samtang ginpahayag naman sa Provincial Director sa Bureau of Fire Protection o kon BFP Negros Occidental nga nagalabay sa pagtsekar sa ila ahensya ang mga manufacturers kasubong man mga nagabaligya sa firecrackers diri sa Negros Occidental. Sunod kay Fire Chief Inspector Kim Salicio, nahamtang sa Banwa sa Inigaran ang manufacturer kag balaligyan sa mga palupok kag yara ini sa idalon sa pag-check sa Inigaran Fire Station. Sunod diri kaangay man ang requirements sa mga ini sa nagakuha sa business permit o sa di nagaagi sa tanan nga departamento sa Business Permit and Licensing Office kag magaagi man sa BFP. Kabahin sa requirements sa BFP nga dapat isolated ang manufacturing site sa mga firecrackers kag kasubong man ang sa pagbaligya kung sa dingin pamtang sa kilid sa National Highway. Ginaduminian naman ang pagbaligya sa mga merkado kasubong man sa mga urbanized areas kag mahimo lamang ini mabakal sa mga gindesignar nga lugar sa kada banwa kag syudad. Subong ang simana na talana nga maglibot ang BFP agod nga siya karon kung nasunod sa mga balaligyan ang Fire Code Enforcement. Isa sa requirements sa pagbaligya amo ang pag-angkon sa Fire Safety Inspection Certificate kag ang permit ang aplikable lamang tungtod sa New Year. Samtang hindi naman matagan sa Fire Safety Inspection Certificate ang hindi makakomply sa mga requirements kangay sa pagbutang sa mga signages ang gilakipan sa pagdumili sa pagparigarilyo sa selling places kasubong man ang testing. Kung wala naman sa fire extinguisher, required ang mga manugbaligya nga magpreparar sang balas o kung tubig nga magamit in kaso ginman nga may magluntad nga sunog. Patag ni Salicio nga hindi lamang BFP, bisan ng Philippine National Police o PNP ang nag-regulate man sa mga ginabaligya ang firecrackers. Sunod diri hindi makapagusto baligya ang mga sellers bagod gina-checkar man kung kalakip sa pwede mabaligya ang ila sining mga products. Sa tiyon nga mangin fully operational na ang firecracker selling places, may maga-standby man nga fire truck sa area labi na sa madalalagko nga balaligaan kaangay sa Banwa sa Inigaran. Pangabay ni Salicio nga magsunod gid ang mga natungdan sa mga requirements sa gimplastar sa Bureau of Fire Protection labi na bag-o lamang nga malabayan sang bagyo ang probinsya hindi sa mga iniluyag nga madugangan pa ang trahedya diri sa Negros Occidental. Hindi ka matagaan sa Fire Safety Inspection Certificate kung hindi ka mag-comply sa prerequisites ng Bureau of Fire. Ina-isolate na mabutang gid sang tanan nga mga pahibalo nga bawal manigarilyo sa area, bawal mag-testing. Kung wala sila sa fire extinguisher, may penalty ka sila nga baras o tubig. Ang kabay sa pagpahayag ni Fire Chief Inspector Kim Salicio, Provincial Director sa BFP Negros Occidental. Opisar nga wala pa sang ginpapanawag nga memorandum ang Philippine National Police o PNP Headquarters na tuoy sa pagpatuman sang muzzle taping, ginapahanumdom naman ang Bacolod City Police Office Director nga ginadumilian ng indiscriminate firing sa tiyon sang pagsugalaw sumbag-ong tuig. Suno kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, ginapahanumdom sini sa mga personnel sa BCPO nga likawan ang magpalupok sang armas kung hindi gid man kinahanglanon bangod mahimo nga may maigo sang layaw nga bala. Ang kaangay nga sitwasyon ang mahimo naman nga magresulta sa pagka-dismiss sa serbisyo. Pasalig ni Martir nga balik-balik niya ini nga ipahanumdom sa mga kapulisan tubtub sa New Year. Kinpakamaayo man sang BCPO Director nga wala sang na-record nga kaangay nga insidente nga ginbuhat sang police personnel kung sa diin may naigo nga sang stray bullets. Sa piyak nga bahin, bilang preparasyon sa pagsungalaw sang bag-ong tuig, nag-deploy naman ang BCPO sang police personnel sa mga firecracker zone. Nagakoordinar man ang mga ini sa mga balaligyaan sa mga palupok, agud nga makabulig sa pagpanubo sang posibilidad nga may magkalalupukan. Kung mayara sang mga nagapalupok
sa hindi designated nga firecracker zone o kung nagabayular sa mga pagsulundan. Ila manini nga pagasawayon o kung dakpon ka ngay sa ginabuhat sang Paskwa, 24 oras naman nga may nagalibot nga kapulisan kag pasalig sini nga preparado na ang BCPO sa maabot nga pagsugata sa 2022. Maga-deploy pa mga inisang dugang nga tawo duha ka adlaw antes kag matapos ang selebrasyon. Agud nga masiguro nga malinong kag may katawhayan ang pagsug-alaw sang bag-ong tuig. Mga na-receive na directive or memorandum from higher quarters regarding muzzle taping. And we already reminded our personnel na indiscriminate firing is not allowed. Basit mga palupok ka, may maigo ka, it will cost your career. Madismiss ka before, mag-remind natin sila diba. Ang kabayan sa pagpayag ni BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Samtang ginawelcome naman sang grupo sang mga manunudlo ang pagpanugot sa pagbakuna sang COVID-19 vaccine sa mga edad 5 to 11 anyos ngayala sa kindergarten kag elementary. Sunod sa kay Richard Hilangre, ang presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation, nga positibo ang ila sini pagbaton kasubong sang Alliance of Concerned Teachers. Bago nakita nila ang kinanglan nga mabakunahan naman ang mga kabataan agud nga makabukas na ang face-to-face classes sa tuig 2022. Pinaagi sini mapasanyog ang edukasyon sa Pilipinas. Nagapati naman si Hilangre nga ginasiguro sa Department of Health, Interagency Task Force kag mga Pharmaceutical Corporation nga hilway para sa mga kabataan ang pagpabakuna. Ginanantaw naman nga sa Pebrero tuig 2022 liwat naman nga magabaton ang Department of Education sa panibagong aplikasyon sa pagpadigay sa face-to-face classes. Isa sa ginakangawaan ang posibilidad nga malatnan ang mga manunudlo sa virus, labi na nga malatnan ang mga estudyante gani wala sa face-to-face classes sa nakaligan nga kagsubong nga tuig. Apisa sa mayara sa karon sang Omicron variant, importante sunod sa manunudlo nga mabakunahan bangod dugang pa ini nga proteksyon. Patag ni Langre nga hindi na pwede pa nga maglawig nga wala sa face-to-face classes sa Pilipinas bangod negatibo ang mga epekto sini sa pungsod. Sunod diri hindi na dapat magpamensyon nga madula pa ang COVID-19 bangod ginalantaw na sini nga kasunod sa Omicron variant. May panibago naman nga variant ang magatuhaw. Gani isa sa solusyon nga nakitaan sini amo ang pag-improbar sa vaccination programs kasubong man ang padayon nga paghalong sa mga pumuluyo. Agud nga hindi na magsaka pang kaso sa Pilipinas tubtob sa Pebrero kon Marso kung sa ring gilalantaw nga mahimo may maglunta naman nga surge. Welcome nato niya sa Alliance of Concerned Teachers sa Bacolod City Public School Teachers Federation. Duga nga pagbakuna sa mga 5 years old to 11 years old naman, no? Ini mga pre-elementary, kindergarten, kinahanglan nga mabakunahan na sila para mag-face classes sa 2022. So ginamon ni kay para nga mapasanyog nato ang edukasyon nato sa pungsod Pilipinas. Ang kabayan sa pagpayag ni Richard Hilangre, presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation. Nagpanugyan ang Independent Animal Welfare Advocate and Care Volunteer sa syudad sa Bacolod nga magapatigayon sang paandam agud nga masiguro ang comfort kag safety sa mga hinuptan nga sapat kadungan sang selebrasyon sa bag-ong tuig. Suno kay Mary Grace Gonzalez ginpaig sini nga nagahatag sila sang precautions nga mahimo makuha sang komunidad bangod madamo na sila sang nabaton nga reports nga madamo sang nagakaladula nga mga ido sa tion sang New Year. Ang mga paandam nga ginlakipan sang hindi pagkadena o kon paghigot sa mga hinuptan nga sapat ilabi na ang ido bangod tuman ka sensitive ang mga ini gani kun makibot mahimo nga ang mga ini ang makuga sang higot kag o kon magpanik sa tion nga makabati sang palupok. Nagpanugyan man ini nga kun may kon tambungan nga fireworks display hindi na pagdalo ng mga ido agud nga malikawan ang anxiety sa mga ini. Sunod diri mahimo man nga ibutang ang ido sa isa ka kwarto agud malikawan nga may magakalaguba akon kalabuka nga mga gamit sa tion nga magsala ang mga ini. Sunod kay Gonzales tinutuyo sang ginapatigayon nga information dissemination ang paghatag sang ihibalo sa publiko agud nga mabuhina ng mga layaw nga mga ido bangod nagakadugangan ng mga ini sa tion nga madula kon magpanik bangod sa palupok kadungan sang pagsug-alaw sang bag-ong tuig. Samtang ginpahayagman ni Gonzales nga bukas man sila sa pagbaton sa mga bulig kag mga luyag mag-volunteer sa ila organisasyon.
Basically, ang aton ginahimo na kung New Year Merry, is Merry we are trying to Christmas. advise people to make sure na, of course, ang area, Balanida, where they're living is secure. Na ang ilang gate sarado, make sure that, Yes, ma'am. Welcome. unfortunate, kibot, tiga panic na sila mong mga ido naton, kaga mga kuring naton. Not only dogs and cats, but all animals. Ang kabayan sa pagpayag ni Mary Grace Gonzalez, independent animal welfare advocate and care volunteer. Samtang nagpanugyan man ang female dog trainer sa syudad sang Bacolod nga i-post sa social media ang mga nakita nga ido kag i-secure ang mga ini agod mas madali nga makita sang tag-iya. Kinpayag ni Spy Dikiling nga hindi dapat pahugon o kon habuyan sang palupok ang mga ido. Nagpanugyan man ini nga mahimo kuhaan sang video kag litrato ang mga nakita nga mga nagaabuso sa mga ido kag i-post sa social media kag itag sa animal welfare group agod nga maimbestigaran kag mahatagan sa nagkakaigo nga bulig. Testing obrahon gid nila may advice and suggestion. I-post gid nila kag i-share sa mga animal advocates sa mga NGOs diri nga active diri sa aton nga lugar kag i-secure nila ang ido dapat or ang kuring. Kaya ang nakatabo pag gina-post lang wala man na ang ido, post pangitao ng ido hindi na makita. Ang kabayan sa pagpayag ni Spy Dikiling, female dog trainer. Samtang sa ibang panginato nagapanguna nga balita, kadto kita sa New Year around the world, kadto kita sa Pungsod, Ireland. Imbes nga magtipon upod sa mga barkada, kaangay sa ginabuhat antes pa magluntad ang pandemic, gipayag sa Filipino nurse sa Ireland nga igasebrar na lang nila ang New Year sa karon. Upod ang yasin ni pamilya, 4 ka tawo lamang ang ginapanugutan nga ululupod sa isa ka pagtililipon. Gipayag naman ni Bombo correspondent Rolando Espina nga nagatrabaho sa hospital sa Dublin sa Ireland nga 21 ka tuig na ini sa nasamit nga pungsod kag dito naman nagkapamilya. Sa karon winter season sa Ireland kay ini ang nagaumpisa sa 90 o kung sabahin sang Nobyembre kag nagatakop sa Marso. Sunod sa kay Espina, 90% na ang vaccinated sa kabugusan nga populasyon sang Ireland. Apisar nga madamo sa karon sang kaso sang Omicron variant sa COVID-19 sa bilog nga Europe kag o kung sabahin sang kaangay sang 10,000 ang naka-record nga kaso kada adlaw, nagpasalig naman ang nurse nga bangod mayoriya ang fully vaccinated na. Jutay lamang ang nagaka-hospital. Sa pihak nga bahin, nagakadala na sa mga Filipino sa Ireland ang kultura sa Pilipinas ang nga pagselebrar sang Pasko kada Disyembre 24 kag ginasugata ang Christmas Eve, samtang ang mga Irish and British naman ang mismo sa Disyembre 25 nagaselebrar. Bangod mayroon sa mga Pilipino nga yara sa Ireland, ang yara sa healthcare sector, nagra-day off ang mga ini sa Disyembre 24 agod nga magselebrar sang Pasko, samtang ang mga nabilin o kung mabilin naman nga nagatrabaho amo ang British. Magabalik naman ang mga ini gileon sa Disyembre 25 kag ang mga local nga personnel naman amo ang nagaselebrar sang Pasko. Samtang masami naman nga wala ang mga ini sa trabaho sa New Year. Sadto nagatipon ang mga ini upod sa mga barkada sa tiyon sa New Year agud magselebrar kag nagapauli sa panimalay alas 10 tubtob alas 11 sang gabi agud nga magselebrar kaupod sa pamilya. Ginadumalian naman ang pagpalupok sa Ireland, gani nagalantaw na lang ang mga ini sang powers kun New Year. Apang subong nga tuig bangod nga matugnaw sa gwa, magaselebrar na lamang ini kaupod sa asawa nga isa man ka nurse sa ila sinibalay kag magaturutot na gid lamang. Hindi naman ini pamilyar sa kultura nga paglampos sang tinapay agud nga matabog ang malas kag gilalantaw sa nurse nga ini ang ginapaligay na lang sa karon sa mga rural area. So kung kabahin yadto sa tradisyon sa mga Celtics ang haboy sang tinapay o kung Christmas bread sa mga dingding kag subuman sa pertahan. Sadto naga-order sila sang lechon upod ang barkada. Apang bangod hindi na mga ini makapaligayon sang pagtililipon, maga-order na lamang ini si Espina sang lechon belly. Para sa iya pamilya, masami man ginahanda sa mga ini ang smoked salmon, cheese kag ginaupdan sang local beer.
Kaya tungod na ang aton kultura ya, ga-celebrate kita sang Christmas sa 24 sang gabi. Ang mga Irish actually kag mga British ga-celebrate na sila 25th. So mas pabor sa amo, usually gaobra kami 25th, off kami sa 24. Ang mga Irish sa 24 sila maobra, off sila sa 25th. Both ways naga-benefit sang different culture. Ang kabay sa pagpag ni Bombo International Correspondent Rolando Espina. Samtang kadto naman kita sa Thailand, ginpahayag sang manunudlo nga Pinay sa Thailand nga halos kaangay man ang pagselebrar sa New Year sa lugar sa kung paano ginaselebrar sa Pilipinas. Suno kay Bombo International Correspondent Gladys Pinuela, nagabot ini sa pungsod sa tuong 2017 kaya nagtrabaho bilang manunudlo bangod sa isa man ka-Asian country ang Thailand kaangay sa Pilipinas. Kaya madamo man sa mga Thai nga nakapamana o kung nakapangasawa sang Pinoy na adoptar man sang pungsod ang Christian practice. Sunod diri sa pagsaulog sang bagong tuig ang mga Thai ang nagapadulong sa ilang nga templo kay nagahatag sang halad sa ilang nga mga monghe. Apang ang mga Thai ang nakaadoptar na sang kultura sang Katoliko. Ang nagaselebrar man sa kung paano nagaselebrar ang mga Pilipino. Apang magluwas sa Enero 1 nga selebrasyon. Ang Thailand na may kaangay man nga tradisyon nga ginatawag Songkran. Apang ini ang ginabuhat Abril 13 tub 19. Ang nasambit nga selebrasyon ang ginapatigayan naman sa nga kaangay sang kapiestahan ni San Juan sa Pilipinas kung sa diin nagabasyahan na isang tubig. Samtang sa pagsaulog sang Enero 1 nga okasyon, may mga nagapalupok bansad to antes nagluntad ang pandemic. Apang sunod kay Penuela, may ginpagwa nga panibago nga pagsulundan ng Thai government nga nagadumili na sa pagpalupok sang firecracker sa 50 ka distrito bangod sa Omicron variant. Ginalauman nga mangin malinong ang pagsugata sang bagong tuig. Samtang ginahatagan naman sang gamay nga ligwa ang mga private sector kung sa diin ang mga ini ang sarang lang nga makapalupok apang dapat gihapon nga magsunod sa social distancing kag limitado nga mga persona nga makatipon sa isa ka lugar. Dugang pa ni Penuela ang kalakipman sa ginapaiway sa karon sa Thailand. Bangod sa pagpanghangkat sa Omicron variant ang mga prayers kag chanting ceremonies, nagapreparar man ang mga Pilipino nga yara sa Thailand sa pagsugata sa bagong tuig apang hindi kaangay sa pagkainggrande sang preparasyon sa Pilipinas. Sadto silang naga-out of town kaangay sa pagpadulo sa beach kada New Year. Apang subong nga tuig, plano man sini nga maglakat upod sa abyan sa isa ka isla kag magbalik lang sa kondo. Ang iban suno kay Penuela ang ginapili nga mag-staycation. Bangod masubo kung sa apartment lang nila nga yara sa sulod sang school campus. Ang mga manunudlo sa Thailand ang naga-report sa eskwelahan tutub pa sa Disyembre 29 kaya nagabalik sa Enero 3. Gani nagahingalit ang mga ini nga makagwa. Apang sa karon, hindi pa man ang mga ini makapaggusto sang hulag bangod sa kahadlok sa COVID-19. Ang Thai, do Pinas man ni siya. Do Pinas na gid ni siya. Ay just that nga may mga Thai nga nakapamana sa mga Pinoy man or do na-adapt na nila ang Christian bala, Katoliko nga practice. So usually kung sa Thai, mag-celebrate sila sa New Year, damo mga Thai gakadto sa temple nila. Then gahatag sila sang do something sa mga monghe nila. One way man na sa pagsaulog nila sa New Year. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bombo International Correspondent Gladys Pinuela, direkta sa Thailand. Philippine Standard Time, 20 minutos na nakalipas sa tak na alas 5 sa hapon mga kabombo. Kag amuyad to mga kaundan sa ato nagapangunang nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Antes kita magtakop aton anay panumbalikan aton sa mga headlines. Ang presyo kag supply sang ginaihaw nga baboy sa Negros Occidental nagapabilin nga estable presyo sa dressed chicken dako ang ginsaka sa presyo. Provincial Veterinarian naminado nga hindi malikawan ang pagmahal sa mga presyo ng produkto apisar nga yara sa state of calamity ang probinsya. Samtang mga manufacturers kag vendors ng firecrackers nagalabay sa pagchekyar sa Bureau of Fire Protection Negros antes makakuha sang permit. Vacation sa mga vaccination sa mga nagaedad 5 katuig tubtob 11 anyos gina-welcome sang grupo sa mga manunudlo. Independent Animal Welfare Advocate and Care Volunteers nagapadagan sa information dissemination kung paano dapat tipigan ang mga ido sa pagsugalaw sa bagong tuig. Pagselebra sa bagong tuig sa Ireland kag Thailand daton hibalon. Amoy ato mga kabombo ang aton sinipagdulong sa inyo sa madalalag ko bag-o mainit-init pa nga mga balita dali sa Bombo News and Views
Afternoon Edition. Subong adlaw Lunes, petsa 27 sa bulan sang Disyembre 2021. Sa aton sini nga Bombo Radio Star FM New Year Countdown. Pila na lamang ang nabilin, kag magasugalaw na kita sa bagong tuig. 5 na lamang kaadlaw nabilin, kag welcome na kita sa tuig 2022. By the way, standby na kamo sa aton sini nga masunod nga programa, ang Bombo Reports Afternoon Edition. Upo naman sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa gyapon, ini ang inyong nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton sininga news analysis, sige padala sa aton maukon nga tagpalamati. Pagkabasaw ni Bombo Daniel Acciones, sa aton sininga news analysis, may tigulo, mangunguma. Nagaduko samtang ang luha, nagatulo daw kaangay nga ang dalamguhanon ang nahuslo, sang ang iya pananom nga humay, ginagyan sang bagyo, nagkalahapay. Wala na gid balabwas damlag ang mangunguma, sila nga sektor ang napabayaan na. Sa magnubo ang presyo sang ila produkto, importasyon ang ginduso sang gobyerno. Sila ang lugmok na gid sa kapigaduhon. Ang ginimo sa ila sang gobyerno sobra pa sa bagyo nga maliton. Gobyerno sugid lang ang ginambal nga suporta, hasta subong wala magabot ang ayuda. Pila pa iyan kapasalig ang ila mabatian, pila pa iyan ka beses nga ila pananom ang mabagyuhan, antes nga sila ang matalupangdan, mabuligan agod mapasanyog ang ila palangabuhian. Ang ini nga pangunahuna pananaawan ang ginpadala ni Bernabe Castro Nuevo, sang Bago City, Negros Occidental. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kung cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon
pantuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pantuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini mangin layaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kunang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season.
Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalulos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kung cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang
pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi